Sa number 2, pagpahalin sa mga nagatulog sa Bacolod City Public Plaza kag pagkakas sa mga hayop-hayop, ginsuguran na sang syudad. Nagpapanaog sang isa ka memorandum ang Bacolod City Administrator's Office ang instruktuhon ang pagpatuman sa mga pagsulundan para sa katawhayan sa Bacolod City Public Plaza. Sunod sa City Administrator, Attorney Mark Steven Mayo, ginatagan sang direktiba ang City Legal Office, Public Order and Safety Office, Department of Social Services and Development, kag Bacolod City Police Office nga sawayon kag pahalinon ang mga kutob nagatinulog sa plaza. Ang mga nasaway kag ang mga nagabalik sa gihapon ang dakpuna sang kapulisan kag kun matukiban nga may mga krimen ini nga ginahimo, syudad na mismo magapasaka sang kaso batok sa ila. Base sa direktiba sang syudad, ginadumilian na ang pagtulog, paglakat nga nagauba, pagpatukod sa mga tululugan kag ang pagpanigarilyo sa palibot sang plaza. Ini matapos nga may isa ka insidente nga natabo sa plaza sa nagligad nga inadlaw kung sa diin isa ka babae ang ginapatihan ginhold up udtong adlaw. Dugang panimayo, may mga CCTV man sa guwas ng plaza apang may mga lugar nga hindi malabot sini. Rason nga ang gin-report nga hold up incident ang wala nakuhaan sang CCTV footage. Ginmanuan man sini ang mga private security guards nga gin-deploy sa syudad nga kung may mga suspicious activity sa plaza, aksyon na nagilayon agud matap na ang posible nga krimen. Ginapabot nga matapos ang piyesa ang renovation sang plaza sa bulan sa Setyembre sini nga tuig. Intensify na gid dapat naton ang pag-clear sa plaza, especially atong mga naga-dwell kag mga naga-star dira. No, so pila ina sa mga initial naton nga rules nga inog-implementar, no? Hindi pwede ka star, hindi pwede may structures na daw balay na nila, hindi pwede ka uba sa sulod plaza, hindi pwede ka panigarilyo, no? So these are actually in place na nga mga regulations, but dapat na gid nga tutukan